Mga ka-K5, tatlo ka mga individual, dakop sa drug bypass operation sa distrito Sangharo. Isa ka nadakpan rason sa ginhagan ng siya para nga maghigop. May isa pa ganyan rason niya, nag-chip in siya sa isa kagatos nga pesos para nga maghigop pero wala pa siya makatilaw. Gin-raid na sila sang pulis. Yarang detalye sa nga niya balita. Hindi ini birthday celebration, kundi isa ka drug bypass operation sa Iloilo City Police Station 9 sa barangay Montinola Haro, Iloilo City, alas 8:50 sa gabi, Marso 3, kung saan nagresulta sa pagka-aresto ng alias Jag, 43 anyos, alias Tonoy, 45 anyos, lon sa residente sa nasabit na lugar, kag si alias Toto, 36 anyos, ang barangay Natividad, Barotac, Vio, Iloilo. Si Jag ang nagabiyay isang sikad, samtang wala naman sa mga obra sanday Nonoy kag Toto. So na kay Brice Captain Benjitisa ng YC sa Police Station 9, nabaklan si Nonoy sa isa ka plastic sa sa ginapatian Cebu gamit ang 2,000 pesos ka bypass money. Na-recover ang kabugusan niya ni mga kagramos ang Cebu kag 34,000 pesos ang panor. So no kay Jag, mahulam lang siya kuntani isang cellphone kay Nonoy para nga mag-scatter kag nahagandan nga magsuyop. Samtang ginhagad man ni Nonoy si Toto kapag chip in sa isa ka gatos ka pesos para makagamit sa illegal nga droga apang wala pa sa makatilaw, gin-raid na sila sa kapulisan. Nagapanginwala naman si Nonoy nga siya ang nagabaligya pero aminado sila nga tatlo nga nagagamit. Di nga nagagamit ka sa buhaw? Das one. Problemado lang siya. Das one. Anong problema ka? Das one na sila. Okay, Kung una tao sa... na dobra, pero do wala gid la. Ano ba yung simo ginaw? May extra. Extra pila? Isang sinong... Shin. Para? Bakal. Bakal sang? Saan naman siya? Sa ano? Iyan bal. Ha? Items. Kag sa karon mga ka-K5, yara na siya sa kustodiya sa kapulisan. Kag natara na kapasakaan sa kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.